dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma.
Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isig ka tawo. Sa gihapon ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Huraparuko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw kag Happy Easter Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina, si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Mga muyo kita upod kay Santa Maria Magdalena. O Diyos nga amon amay, gintugyan sang imo anak kay Maria Magdalena, una sa iban, ang pagbantala sang kalipay sang Paskwa. Pagi sa iya pagampo kag pagsulundan, kabay nga iwali namon si Kristo nga nagakabuhi, kag amon siya makita nga nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Sa isa ka banwa, may babae nga makasasala. Sang pagkahibalo niya nga si Jesus, nagakaon dito sa balay sang Pariseyo. Nagdala siya sang pahumot nga nasulod sa alabastro nga tibod-tibod. Nagtindog siya sa likod nayo ni Jesus, malapit sa iya tiilan. Ginoo kong Hesus, tuguti ako sa pagbasa sa imo mga tiil, sining akon mga luha. Pahiran ko ini sang akon mga buhok, dayon halukan ko ini, kag haplasan sang pahumot. Babaye, himua ang nagakadapat nga luyag mo, sa mapainubuson nga pag-alagad sa imo Ginoo. Kung propeta gid ini nga tawo, kung tani na hibala niya kung sino ini nga babayi, kag kung ano nga sahi sang babae ang nagatandog sa iya, nga isa siya ka makasasala. Simon, may isugid ako sa imo. May duha ka tawo nga may utang sa isa ka manugpautang. Ang isa nakautang sang 5 kagatos ka dinaryo, kag ang isa 50. Sang wala sila sing ibayad, maalwan sila nga ginpatawad nga duha. Sino bala sa ila ang magahigugma sa iya sing labi? Sa banta ko, ang ginpatawad niya nga may dako nga utang. Husto ang sabat mo. Nakita mo bala ining babaye? Nagsulod ako sa imo balay, kag wala mo ako paghatagi sang tubig para sa akon mga tiil. Pero ginbasa sini nga babaye sang iya mga luha ang akon mga tiil, kag ginpahiran sang iya buhok. Wala mo ako paghaluki sa pagtamyaw sa akon, pero sugod sang pag-abot ko, ini nga babaye wala maguntat sa paghaluk sa akon mga tiil. Wala mo paghaplasi sang lana ang akon ulo, pero ginhaplasan sini nga babaye sang pahumot ang akon mga tiil. Babaye, ang imo madamo nga mga sala, napatawad na. Tungod sina, nagigugma ikaw sing dako. Ang nagpatawad sang jutay, nagahigugma sing jutay. Napatawad na ang imo mga sala. Sino bala ini nga tawo, nga nagapatawad bisan sang mga sala? Babaye, giluwas ka sang imo pagtuo. Lakat ka sa paghidain. Ining babayi nga ginpatawad sang Ginoo, amo man ang babayi nga nagtindog nga nagahilibion sa gwa sang lulubngan. Kag samta nagahibi siya, nagkuob siya sa pagtanaw sa sulod. Nakita niya ang duha ka anghel nga nagabayo sing puti
nga nagalingkod sa nahamtangan sang bangkay ni Jesus. Isa sa uluhan, kag ang isa sa tiilan. Babayi, nga nagaybi ka. Kay ginkuha nila ang akon Ginoo. Kag wala ako makahibalo kundi nila siya ginbutang. Sang pagsiling niya sini, nagbalikid siya kag nakita niya sa Jesus nga nagatindog didto. Apang wala niya makilala nga si Jesus yadto. Babayi, nga nagahibi ka. Sino bala ang ginapangita mo? Joy, kung ginkuha mo siya, sugiri ako kung diini mo siya ginbutang. Kay kuhaon ko siya. Maria, Rabuni, manunudlo. dili ka mag-uyat sa akon, kay wala pa ako makakayab sa amay. Apang kadto ka sa akon kauturan, kag sugiri sila. Magakayab ako sa akon amay, nga imo amay. Sa akon Diyos, nga imo Diyos. Nakita ko ang Ginoo. Nakita ko ang Ginoo. Si Santa Maria Magdalena, isa kahimpit nga sumulunod ni Kristo, kung sa diin, gintabog ni Kristo ang 7 kayawa sa iya. Siya naging saksi sang paglansang kay Kristo sa krus. Yara man siya sa iya paglubong, kag siya ang una nga ginpakitaan sa nabanhaw nga Ginoo. Siya ginpadala ni Kristo sa pagbantala sa mga apostoles sang maayong balita sang iya pagkabanhaw. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi na Santa Maria Magdalena. Updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Ang kabuhi ni Maria Magdalena, isa kahimpit nga sumulunod ni Kristo nga nag-alagad sa mga kinahanglanon niya. Pagkatapos nga natabog ni Kristo ang 7 kayawa gikan sa iya, siya nangin saksi sa pagpamalandong kay Kristo sa krus. Yara man sa iya, kag siya saksi sa paglubong, kay siya ang una nga ginpakitaan sang nabanhaw nga Kristo. Siya padala ni Kristo sa pagbantala sa mga apostoles sang maayong balita sang iya nga pagkabanhaw. Si Maria ginadumdom sa sidlangan nga bahin sang simbahan bilang apostol sa mga apostoles. Gintawag si Maria nga mahinulsulon. Si Maria gintagaan sa mga ngalan nga Magdalena, bangod bisan Hudiyo siya nga babae, nagaistar siya sa isa ka banwa nga ginatawag Magdala sa baybayon nga bahin sini, sa norte nga bahin sang Galilea. Amo gani nga ang iya nga kultura paginawi kag pamatasan iya sa mga hintil. Sa sinulatan ni San Lucas, mga kauturan, iya nga ginsiling nga si Maria Magdalena isa ka notorious sinner, kag may 7 ka mga yawa nga gintabog sa iya nga lawas. Utod siya ni Santa Marta kag ni Lazaro, taga Betania sila sa Judea. Sang si Jesus ginlansang sa krus, saksi si Maria kaupod kay Joanna, kag si Maria nga iloy ni Santiago, kag subong man ni Salome, kag ara man siya sang paglubong kay Jesus. 14 katuig mga kauturan matapos na patay si Jesus, ginpasakay si Santa Maria Magdalena sa sakayan sa mga Hudeo nga wala sing bugsay. Kaupod ang iya nga mga utod nga si Lazaro kag si Marta. Si San Maximino nga amo ang nagbunyag sa iya, si San Sidonios na tawo nga bulag, ang iya kabulig nga si Sera, kag ang lawas ni Santa Ana, iloy ni Blessed Virgin Mary, naglutaw-lutaw sa tubig nga ilang nga ginsakyan, kag nagdungka ini sa nabagatnan nga baybayon sang Pransya. Mga utod, dira si Maria Magdalena nagtiner sa bilog niya nga kabuhi bilang contemplative sa isa ka kuwayba sang Santi Baume. Ang matag-adlaw nga pagkaon ni Maria
amo ang pagkalawat nga ginadala sang anghel sa iya. Napatay siya sa edad nga 72 anyos. Ginsiling nga Saint Mary of Magdala was transported miraculously just before she died sa chapel ni San Maximino where she received the last sacrament. Sa libro, My First Book of the Saints, nagsiling si Jesus sang nagakaon siya sa balay ni Simon nga Pariseo, nag-abot si Maria kag iya nga ginhugasan sang iya nga mga luha ang tiil ni Jesus. Kag iya inigin hibo sang mahamot kag malahalon nga perfume kag ginpahiran ini sang iya malaba nga mga buhok. Natabuan nga ato yadto si Judas Iscariote kag naiskandalo siya gani nagsiling siya kag naghambal. Kuntani way ini ginusikan kundi ginhatag ang bili sa mga imol. Ang aton Ginoo naghambal ang iya madamo nga mga sala amo ang nagtulod sa iya agud sa paghimo sini. Kag bangod sini ara ang forgiveness bangod sang iya ginpakita nga paghigugma. Sugod sadto si Maria nagupod sa mga payos nga mga babayi nga nagsunod sa aton Ginoo kag sang iya nga mga disipulo nga nagatipan sang tanan nila nga mga kinahanglanon. Isa ka adlaw si Jesus nagpamasyar sa balay ni Lazaro sa Betania. Si Marta nga iya utod ng babayi nagreklamo kay si Jesus bangod sang iya utod nga si Maria Magdalena nagapungko kag nagapamati kay Jesus. Si Jesus nagsiling sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka kag ginatublag sang madamo nga mga butang. Pero isagid lamang ang kinahanglan, husto ang ginpili ni Maria kag ini indi mo makuha sa iya. Anong kaadlaw antes ang pasyon ni Jesus liwat nga nagbisita si Jesus sa balay ni Lazaro didto sa Betania. Liwat ginpakita ni Maria kag iya nga ginhibo ang tiil ni Jesus sang nardo, malahalon nga pahumot. Kag sa nasiling ko na nga iskandalo si Judas. Ang siling sang aton Ginoo, pabayai siya kay ginatiganan niya ini para sa adlaw sang akon lubong. Ang mga imol yara pirmi upod sa inyo, apang ako indi ninyo permi mangin kaupod. Kaagahon sang nahaunang adlaw sang simana, nasapuan ni Maria Magdalena kag sang mga kababainan nga wala na ang lawas ni Jesus sa iyalulubngan. Ang duha ka mga anghel sa ila nga nakita nagpahayag kag naghambal si Maria Magdalena kundiin nila ginbutang ang lawas sang aton Ginoo. Labing hinigugma nga mga kauturan, ang anghel nagsabat nga ang nagahibi kamo. Nagsabat sila, ginkuha nila ang akon Ginoo, kag wala ako makahibalo kundi inila siya ginbutang. Ang laom sadto ni Maria nga hardinero siya, kag nagpamangkot siya kundiin nila ginbutang ang lawas ni Jesus. Gintamyaw siya ni Jesus, Maria. Sang pagkabati ni Maria, nakilala niya nga si Jesus ang nagatindog didto, kag si Maria nagsabat, Rabone, ukon nagakahulugan manunudlo. Si Jesus nagsiling, hindi ka mag-uyat sa akon, kay wala pa ako makakayab sa amay. Kadto ka sa akon nga mga gintutunan, kag sugiri sila. Nagkayab ako sa akon amay, nga inyo amay, sa akon Dios, kag sa inyo Dios. Mga kauturan, bulahan si Maria, makasasala, kag ginatawag nga notorious sinners. Apang, siya ang una nga nakadiskobre sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, kag nangin matutom nga apostol sang aton Ginoo, tubtob sa iya kamatayon. Mga kauturan, sa aton nga pagpamalandong, way sang imposible sa ginarian sang langit, bisan sino ka man,
Bisan makasasala ka man o kung nagapakamatarong ka man, ang importante ang aton nga pagbalik sa aton Ginoo. Santa Maria Magdalena, igampo mo kami. Si Father Francis Perez Liwat nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo tanan sang maayogid nga pagpamati sa aton programa ang kabuhi sa mga santos. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Maria Magdalena. Si Maria Magdalena, isa sa mga disipulo ni Jesus, nga dako gid ang pagigugma sa iya. Amo nga siya ang pinili niya, nga iya pakitaan sa iya bag-o nga dagway, ang nabanhaw nga Ginoo. Siya pinili man nga mag-anunsyar sang maayong balita nga si Jesus nabanhaw. Suno sa tradisyon, matapos ang pagkayab ni Jesus sa langit, nagpresentar si Maria Magdalena sa atubang ni Emperor Tiberius Caesar sa Roma. Dala ang mensahe sang pagabanhaw sang Ginoo gamit ang itlog. Wala nagpati ang emperor kag siya ginhangkat nga siya magapati lamang kung magbaylo sa pula ang kolor sang itlog. Kag ini natabo kag nagpati ang emperor sa iya mensahe. Diri nagsugod ang aton ginatawag nga Easter eggs. Ang itlog, simbolo sang bagong kabuhi, kag ini ginagamit na bisan sadtong una pa nga panahon, agud iselebrar ang bagong kabuhi nga gindaog ni Jesus paagi sa iya misteryo Pascual. Suno sa tradisyon, ang mga early Christians nag-ambitanay sang Easter eggs bilang tanda sang pagselebrar sang malipayon nga simbolo sang Kristiyanong paglaom. Sa aton man pagselebrar sang Easter Sunday, aton man ginaabi-abi ang konsolasyon nga dala sang bugay sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo. Aton man dumdumon nga sa kada pagkamatay naton sa aton mga personal defects and vices, kita makaangkon gid sang bag-ong kabuhi upod kay Kristo. Magkalangkag kita sa sining dako nga grasya, ang bugay sang bag-ong kabuhi upod si Kristo. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cell phone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa.
Happy Easter kag malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo kag maayong adlaw sa inyo tanan ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Magkalipay kita sa sining Domingo sang Paskwa sa pagkabanhaw sang Ginoo. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Diocese sang Kabangkalan, Diocese sang San Carlos, Archdiocese sang Haro, dira man sa Marbel, Coronadal kag Cotabato. Subong man dira sa Rojas City kag Capiz, Kalibo kag Aklan, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Matuod gid nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Sa iya ang himaya kag ang gahom sa walay katugtuban. Alleluia, Alleluia. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, karon nga adlaw amon ginasaulog ang pagkabanhaw sang imo bugto nga anak na nagdaog sang kamatayon. Paagi sa iya, imo ginpatigayon para sa amon ang kapawa sang bulahan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 20, versikulo 1 tubtob 9. Aga pa sang nahauna nga adlaw sang semana, samtang madulom-dulom pa, si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan. Nakita niya nga ang bato nagatabon sa lulubngan na idog palayo. Gani nagdalagan siya pakadto kay Pedro kag sa gintutunan nga pinalangga ni Jesus. Nagsiling siya sa ila, Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan, kag wala kami makahibalo, kundi nila siya ginbutang. Dayon si Pedro kag ang isa sa gintutunan nagkadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duha, apang yadtong isa kag gintutunan madasig pa kay Pedro, kag nag-abot siya sing una sa lulubngan. Nagkuob siya kag nakita niya didto ang lino nga mga panapton, apang wala siya magsulod. Si Simon Pedro nag-abot nga sunod sa iya, kag nagsulod sa lulubngan. Siya man nakakita sang lino nga mga panapton nga nahapnay. Ang tela nga nagbugkos anay sa ulo ni Jesus, wala ang mahapnay subong sang iban nga mga lino nga panapton, kundi nabalulon ini sa nahamtangan sini. Dayon ang gintutunan nga nakaabot sing una sa lulubngan, nagsulod man. Nakita niya ini kag nagtuo siya. Sa sini nga mga tinion, wala pa sila makahangop sang gintag na sang kasulatan nga kinahanglan mabanhaw siya sa minatay. Para sa pagpadalong pagid sa aton mga balasahon sa sining malipayon nga liturhiya, sa sining Paskwa sang pagabanhaw sang aton Ginoo, aton pamatian si Father Jerevel Celestial, Chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod. Maayong aga kag Happy Easter, Father. Mayong aga Star Ninia, kag mayong aga sa inyo tanan, mga pinalangga akong mga kauturan. Mga kauturan, sa nga adlaw, aton ginasaulog ang nauna nga Domingo sang pagkabanhaw. Kag aton sumapamalandungan ang aton mga matahom nga mga balasahon. Our first reading today was taken from the Acts of the Apostles. Kag ini nabilong sa ikalima nga diskurso nga ginahambal ni Pedro, ilabi na gid sa mga grupo sa mga pagano. Kag mismo ang iyang pagtulunan natunga sa apat ka mga puntos. Kag amo ining mga masunod nga mga puntos nga ginaplastar ni Pedro sa pamati sa iya. Ilabi na gid ang mga pagano. Una-una, ginaplastar niya kung ano ang kabuhi ni Jesus. Ano ini nga tao, anong iya ginabuhat, and eventually ginaplastar ni Pedro sa ila nga ini nga Dios o kun ini nga Jesus mismo nagdala sang kaayuhan kag subong man pag-ayo. Simple, wala lang si Jesus nagpalaplag sang mayong balita kundi gina-concretize niya ang iya pagka-Dios by doing the work of God Himself nga mong pagpang-ayo kag subong pagbuhat sa mga maayo. Amo nang una-una nga leksyon o kun nga puntos nga
hatag ni Pedro. Ikaduha, nga ini nga Jesus ginpatay sa mga Hudeyo kag ginlansang nila sa cross. Kamakasiling kita mga utod, nagsiling bilang reaksyon sa pagplastar ini ni Pedro, ginapamalandungan diri nga inigali nga Dios nga ginakabig is nakaagom sang pagpakamatay o kon paglansang sa cross. Kag ikatatlo nga punto ng plastar ni Pedro amo ang ti anong reaksyon sang Dios kag ginpatay ang iya bugtong anak. So ang siling ni Pedro, so ginbanhaw ya ini sa mga minatay para ipahayag nga matutuod ini nga Dios. Katapusan nga punto nga ginahambal ni Pedro amo nga sila mga witnesses and they are told by God to do the mission bilang mga disipulo. Okay, mga utod ano bala ang mga witnesses? Ini sila mga tawo nga present sang natabo ina nga realidad. Kag subong man nakakita kag nakapamati sang ginhambal sang persona. So amo nang witnesses, kag amo ina sila mga apostoles ni Jesus. Kag kita man sa ato nga panahon paano kung kita mangin witness nga makasiling kita witness kita sang pagkabanhaw. Kag san-o kita naka-witness sang pagkabanhaw? Simple lamang mga utod sa aton nga pagbunyag kag subong man sa pagtinguha naton nga mabag-ong aton nga kabuhi. In baptism, we receive a new kind of life, spiritual kind of life. Pero laing gidya ang mismo nga nagatinguha kita from old person coming to a new person. That is a real resurrection. That we change our negative attitude to a positive attitude. Masing kita nga from hatred sa pagkapinalanggaon, sa aton nga pagkapalapamuyayaw, sa paguntan at pamuyayaw, sa tanan nga mga bisyon na aton na angkon. Among pagbago, real resurrection. Amo na ang aton nga first reading. Dayon ang aton nga second reading ginkuha sa sinulatan ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si San Pablo nag-remind sa mga taga-Kolosas nga sa adlaw sa ila pagbunyag sila nahimo na nga bag-o nga tinuga and was granted a new life. A life that will reach its perfection and total fulfillment not in this world but in the world of God. So gani masing kita nga ang aton nga pagtuo amo ang nagahatag kinalain sa aton sa wala nagatuo sa Dios. Sa nagatuo sa Dios, kita ya lain ang aton approach sa pagpangabuhi kung ibutang naton ini sa human experience. So wala nagatuo, they believe that salvation is achieved by relying only on oneself, on one's own power, and salvation can be achieved in this world. So do kalayo mga utod sa atong nga ginabuhat kag subong man ginatuuhan bilang mga Kristiyano o kung nakabaton sang bagong kabuhi through baptism. Kita ya mismo nagasiling kita that we need that to have that kind of life sustained by the grace of God and also expressing our own faith para mabato naton ang atong kaluwasan. Kung pastaron pagid nato mga kauturan, biskan maangkon pa naton ang tanan-tanan sa nga kalibutan, sa gihapon pamangkot kita nga nagakabuhi pa ako, nga may nagapamatay o kung may nagakapatay kita, nga kadaho pagyapon sa problema sa kalibutan, still wala sang bili ang atong kapagpangabuhi kung wala ininangos sa Dios. Si St. Paul nagasiling nga hindi ginawa naton dapat i-disregard ang kalibutan. We still go on living in this world, the beautiful world that God has created and has given us, nga palambuo naton. Ang siling ni San Pablo, masigi kita pagpangabuhi sa kalibutan, pero tani, hindi kita makulangan sa maayong mga buhat. Kaya ina mismo ya, expression sang atong nga pagtuo. Kaya ang atong maayong nga buhat, ina mga sinyal sang gugma, sinyal sang bagong kabuhi, ina atong produkto sang atong nga pagtuo. Ang pagtuo naton nga nagadala sang bunga, nga mo ang maayo nga mga binuhatan. That is our second reading. And our gospel today, my dear brothers and sisters, nahalangod mismo sang unang adlaw nga gimbisitahan ni Maria Magdalena o kung po diya mga bayi ang lulubngan ni Jesus kag nakita nila nga wala sang unod ang lulubngan. Nasiling, it was very early in the first day of the week when Mary of Magdala came to the tomb. Masiling katati mga utod nga babayi gid. Kung tano sa naton to sa panahon ni Kristo, sa kag sa mentalidad nila, Middle Eastern people, babaya na bilong sa ginadiskriminar pareho sa mga slaves, mga kabataan, mga nagbantay sang karnero, pero sila o kan babae nga ini, ang grupo sa babae nga ini ginpili nga sila makauna witness sang pagkabanhaw ni Kristo.
Kag sila mismo, specifically Mary Magdalene, siya ang tag-announce, the bearer of good news to the disciples. Siya ang naproklamar sang mayong balita sa mga disipulo mismo nga ang atong nga Ginoo na banhaw. So gin-elevate niya ang dignidad sa mga bayi sa kinangdan according to the plan of God or according to the purpose of God. Kag sini nagdalagan ang mga duha ka disipulo, si Pedro. Kag matingala kita mga utod, ay kaduha nga disipulo, wala ngalan, a named disciple of Jesus Christ. So, may description lamang, hinigugma, nga gintutunan ni Jesus, tisino bala ina siya, tinga wala gidya abi sa ngalan. Kung tanawin sa naton mga utod, kung butangan naton labing ngalan, si John Gidman siya. Ang kinalain nila nga duwa ang mo ini. Si Pedro, unable to detect sang distinction kung sino ang para kay Jesus, kag kung sino ang hindi para kay Jesus. Si San Juan ya, makadetect niya nga tao ya. He can easily recognize who is against Jesus and who is for Jesus. Ikadua, si Pedro, na-failure sa pagstay and eventually denied Jesus Christ. Iniya nga disipulo nga pinilangga ni Jesus, nasin kita nga, he stayed at the foot of the cross or throughout the passion of God. He is there, journeying with our Blessed Virgin Mary. Kakatapusan, ini nga disipulo nga masigal na hinigugma ni Jesus, follow Jesus Christ up to Calvary Hill. Si Pedro ya, nagdalaga, nagpalagyo. So, kung nalain mga kautura, no, I am not putting Peter in a bad light, but I am just simply describing kung anong kinalain nila nga duwa. Yet, a name ini nga apostoles, ini nga disipulo. So, kung mga utod, simple lang ginapahayag ni San Juan nga ebangelista, tani kita mangin pareho sini nga unnamed. Kung unnamed siya, pwede gali nga imo ngalan o kung akon ngalan o kung ngalan sa kilala nato ng pastor diri. Siya makadistinguish kung sinong para kay Jesus kag kung sino ang hindi para kay Jesus. Siya magasunod mismo sa dalanon sang kamatayon by simply following God. Siya nagaupod, nagastay mismo sa ato nga Ginoo even up to the Calvary Hill. So amo ina ang iya punto ginapastar ni San Juan. Kag subong mga utod, masiling kita, ang ini nga duwa ka sipulo, ara man na sa atong nga mga komunidad, there are those who think that giving up their lives, wala silang may makuha. Di simply masing kita kamatayon lamang, self-denial lamang, self-destruction lamang. So ina isa ka at pamatasan sang disipulo nga present sa empty tomb. Ang iba naman niya, understand that life given up for other people does not end with death, but leads to the fullness of life in God. So, ang mga mataho mga utod, kaya na-present sa ato nga komunidad, tidiin kita sa kay Pedro, o kung ina nga disipulo nga doon nagpalagyo, nga hindi makadistinguish, o kung sa unnamed nga person. I hope that we will become the second unnamed person, the second disciple of Jesus Christ, unknown person. Simple mga utod, ang ebanghelyo naton nag-remind sa aton sang masunod nga mga puntos. San o bala naton nabatyagan ang pagkabanaw sang Ginoo naton? O kung nakasiling kita, ang pagkabanaw bala ano ay kahulugan? Ang pagkabanhaw simple lamang mga utod. It is about the fidelity of God in fulfilling His promises. Ginatuma niya ang iya ginatuad sa aton. Amo na ang una-unang rason sang pagkabanhaw. Ikadua, pagkabanhaw is a reason for us to believe that Jesus Christ is Lord. Matutuod nga Dios, hindi lamang nga invento, hindi nga ordinaryo nga tao, but indeed He is God. Ikatatlo, resurrection teaches us that our faith should be coupled with hope. May paglaom mga kauturan. May paglaom. Tanan, nagaangot sa pagkadalagon as long as it is attached to God. Simply, ang resurrection, tatlo yung meaning. Tangan akon sa acronym, BFF. The first one is, resurrection is a reason for us to believe. That is the first letter, B. Reason to believe. Secondly, resurrection teaches us that our faith should be coupled with hope. Faith coupled with hope. Thirdly, ang resurrection, sign of God's fidelity. BFF mga kauturan. Tani ang ng aton ang kunon sa pagsaulog naton sining panahon sang Paskwa. Nga kung sa diin, nabanhaw ang aton nga Ginoo. Once again, my dear brothers and sisters, God is offering us a guidelines that we should go on
fulfilling our Christian obligation, be faithful to God, and in the end, God also will grant us the so-called eternal life with Him forever. Madamang salamat mga kauturan sa kamati, kagabay pa ang Ginoo naton, magahatag sa aton sang matahom nga adlaw as we reflect the Word of God today at the same time sa pagsaulog naton sang pagkabanhaw sang aton nga Ginoo. Madamo naman kita sang natun-an kag nagdalo man ang aton pagpamalandong sa pulong sang Dios sa sining Domingo. Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Paagi sa pagpaambit man ni Father Jerebel sang iya reflections. Madamo gid nga salamat Father kagkabay pa nga sa grasya sang Dios amon man ma-apply sa amon kabuhi ang mga points nga gin-share mo sa amon sa sining aga. God bless you and your ministry, Father. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. This is the day the Lord has made. Alleluia, alleluia. Let us rejoice and be glad in it. Alleluia, alleluia. This is the day the Lord has made. Alleluia, alleluia. Let us rejoice and be glad in it. Give thanks to the Lord, for He is good. His mercy endures forever. Let the house of Israel say, His mercy endures forever. This is the day the Lord has made. Alleluia, alleluia. Let us rejoice and be glad in it. Alleluia, alleluia. You are my God, I give you thanks, my God, I offer you praise. Give thanks to the Lord, for His mercy endures forever. This is the day the Lord has made. Alleluia, alleluia. Let us rejoice and be glad in it. Alleluia, alleluia. This is the day the Lord has made. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad.
And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 434-10771. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sa darating na eleksyon, kilatising mabuti ang mga kandidato. Umili ng karapat-dapat. Yung may paninindigan para sa bayan. Hindi manluloko. Hindi magnanakaw. Tunay na servant leader at uunahin ang kapakanan ng bansa at ng taong bayan. Alam niyo ba na nakasalalay sa ating mga kamay ang pagbabagong ninanais natin para sa ating bayan? Kaya sa darating na eleksyon, iboto ang nararapat. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Mother, let me live. Don't take away my life. Mother, let me live. Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life. Mother, let me live. I want to live my life. Mother, you will see when you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsaulog karon nga Domingo, Easter Sunday. Upod ang aton bugos nga pamilya. Aton man ilakip sa aton pangamuyong tanan nga pamilya nga nahalitan sang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ang mga pamilya nga nahalitan kag nawad-an sa mga propriedad kag mga pinalangga sa kabuhi bangod sang nagligad nga bagyong Agaton. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod,
Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Tips sagud malikawan ng insomnia.